pila ka nasunugan sa kasing-kasing molo nagareklamo sa kabudlay sang sitwasyon sa sulod sang evacuation center. Si Tess Ordales nakatutok. 5 ka mga hulot-klasihan sang Baluarte Elementary School na nagaserbeng evacuation center sa masobra 20 ka mga pamilya nga nawalan sang panimalay sa sunog sa kasing-kasing molo sang Abril 23. Totally gutted ang balay ni Lola Mildred. Hindi ko na sini mabaton nga nangin abo ang ila balay ka mga gamit nga dinikada nga ginpamalhasan. Wala ko na ini makatulog, banggo di komportable sa ila sitwasyon. Lain di kun sa imo iya balay ikaw iya ma'am nga magtulog ka kay daw panatag man bala nga imo nga kalooban. Budlay-budlay gaya ma'am, hindi ka kaikot. Nagalaom naman si Josephine nga may duga nga bulig para makamat-amat sila patindog sang balay. Kabudlag ituod manggawi ma'am kay ti hindi mo kaugalingon bala ma'am. Napanood mo? Ang amon ginalinan tumang manasunog. Masobra 5 ka mga pamilya ang nag-okupara sa sininga hulot-klasihan. Ang iba nga mga gamit ilabi na mga donasyon, temporaryo na lang ang ginabutang sagwa para hindi maggutok sa evacuee. Sunod sa Iloilo CSWDO, wala pang mabalaan kung nasa saan matinira sa eskwelahan ng mga nasunugan. Sa subong, ginasigurado lang ang masustenir ang pagkaon sa evacuee sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Dako ang pasalamat sa construction worker nga si John J. nga may pagkaon bangod makabuhin-buhin kuno sa palaligban. Dugay nga kuan maka-recover kay nasunugan nga hindi ka kapan ko nagnubuhaton mo. Yung tatko na yung obra. Ginaproseso pa ang financial assistance nga 10,000 pesos para sa totally gutted kag 5,000 pesos para sa mga may partially damaged nga puloy-an. Upod kay Cirilo Duque, Tess Ordales. One Western Visayas.